Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Ay, labotaw ya. Aga, patana na prank. Okay na tani. Okay, liwat ta. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa aton nga programa. No, sa aton dira mga kabyanan. Ang ginahulat-hulat sa tanan kag ang ginakalangkagaan. Nawala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. So sa aton dira mga abyan, supposedly dapat alas 10 kita naga-umpisa. Abang timayara kita nga gamay. No nga delay kag siyempre maging asikaso kita mga kabyanan. So nga of course isa man sa mga importante naton nga activity. So there is provincial headquarters. Maging asikaso lang kita mga kabyanan. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, at Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, mangin kaupod ninyo sa Subungaga, of course, atong sininga technical side, ang atong sininga champion, overweight champion of the world, Patrolman Kenneth Viang. Ako naman ang inyo kabalikat, Angkor Police Corporal Vicente Blusa Jr. Of course, nakatay up kita sa Subungaga. No, sa 106.7 FM Radyo Ugyon Santa Barbara. No, of course, atong pagkadulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. So
ginatamyaw tagid una ang aton sining Regional Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Limpayo Swanky, subong man sa aton dirang regional staff. And of course, aton diring buoton kag isa sa mga very active, mapisan, innovative and dynamic Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Sir, mayong agagid kag sa aton sibong provincial staff ngati ongoing subong aton sining staff con. Sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Romar V. Perhel, sir. Sa aton sining Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. Kag sa tanatanan naton diring head of offices. Sa aton diring Parmo o na Provincial Administrative and Resource Management Unit headed by Police Lieutenant Colonel Elsa Piconlo. Ma'am, good morning kag sa tanan kakatamo sa katapo sa Parmo naton. Subong man sa aton sining PIDMO o kon Provincial Investigation and Detective Management Unit headed by Police Major Aldrin Lamera. Of course, aton sining our very own na pikado naton Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. So, good morning, good. Sa aton nga Officer of the Day, no? Ay sa aton sining Deputy Chief Pikado, nakabalikat Police Captain Dandy Elalto, sir, mayong agagid. So, kag sa aton diring PPSMU headed by kabalikat Police Major Mary Grace Socorro Borio. Good morning, good. Ano pa mga opisina naton dra? Naton giling Provincial Operations Management Unit headed by kabalikat Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangkilio, sir, mayong agagid. Sa aton dra Budget and Finance Office headed by Police Executive Master Sergeant Ma'am Tintin. Tintin Vicente. Good morning kita, ma'am. Subong man sa aton sining LSO o kon Logistics and Supply Office headed by kabalikat Police Captain Princess Stephanie Paradero Gumaro. Sa aton diring PPPU Provincial Plans and Programs Unit headed by kabalikat Police Lieutenant Colonel Ali Estember. Sir, good morning, good. Of course, ang ginapakigbato, good. No, sa mga kababayan naton, siyempre, ang aton sining opisina, no, sa Provincial WCPD naton, headed by Police Major Maria Lisa Nupuente. Ma'am, good morning, good. Aton pagidring General Services Office headed by Police Lieutenant Colonel Frederick Mead. Good morning kita sa inyo, ma'am and sirs. Basta sa tanan naton nga head of office dira, mga chief clerk naton, may Philippine COs. Sa aton sini 42 tanan ka mga municipal police station, isa ka city police station nga namtang man sa aton sini nga component city ang syudad sang Pasig. No, mayong aga gidra sinyo tanan, ma'ams and sirs, kag sa aton sini duwa ka mga mobile forces, ang first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company. No, mayong aga gidra sinyo, ma'am and sirs, kag sa aton dira ang new IPPO site dira sa may barangay sa Blugon, Pasig City, Iloilo. No, sa mga personnel naton dira nga naga-render subong sang ila sini nga duty. No, mayong aga gidra sinyo, ma'am and sirs. So isagid ka maulanon nga aga, no, probinsya sang Iloilo. So kung nasa aton dira nga mga commuters, motorista naton, magdalagid sang kaputi o mga rinko dira, kalo, payong. So nga kinahanglanon para hindi kita dira masakit, no, protection para sa tulotalithi kag pag-ulan-ulan, no, sa subong nga mga tinion. Hindi taman malikawan giti tigululan nagi man taton. Iladlaw na lang aton siningaw laton, no, tamwa na kita, no, sa bulan sang bear months. No, from September up to December, tiga tama doon si Jose Marichan. Ang aton si Ugyo na Buboy Sokal dito.
At the same time sa aton dira nga world class technician man ay kaugyo na Genesis Dimihilio. Medyo ga-fluctuate ang aton nga signal mga kabyanan. Ay kaugyo na Zoila Cordero, ay Mama Liza Cordero, ay Sir kaugyon ratio din nakakita nga katapo sang Radyo Ugyon Santa Barbara. So sa subong nga mga tinion mga kabyanan, no ginatamyaw gidra ang akon sining Migo. No kay kumpare ko dira Kat sa Patricio. No isa sa mga mabakod man naton dira nga mekaniko. Dira sa may Tagbakaro, Iloilo City. Ay subuman sa Migo ka madira kay Manong Jovel no Dorwelo. No kay nung kapit. No, good morning gid sa tanan. And of course no kung gusto niyo dira no repair sa inyo dira nga mga aircon. No, split type inverter dira ninyo o bisan hindi man inverter. O mga aircon man sa dira sa inyo din mga salakyan. No man kamo ga kinanglan nga mag-troubleshoot kun na guba na palyado na kag wala nagagana. No, mag-contact lang kamo no kay Manong. No, dira sa may pisto sa may Alta Sierra Village no Haro Iloilo City. No, sa Fernando Car Aircon Repair Shop. Of course, no, owned and managed by Mr. Joel Fernando. No, good morning, good. Of course, gina-shoutout ko dira no ang nagunting sa akon. No, kapon nga adlaw no dali-dali pa na eh. Aw sang way back sang Sunday gali. No, gusto nyo man mayo nga taman nyo sa inyong buhok. No, kadto lang mo kay Lindon Barbershop dira sa may barangay Igang Pototan, Iloilo. No, shoutout dira sa akon kumpare. Kay Pre Lindon, kay Mads kana dira. So mayong agagid. Subong man no shoutout halit sa aton sining Public Information Officer. No, Kabalikat Police Major Rolando Aranyo. No, pa shoutout dira no kay Mr. Gerard Castor. No, kadra subong nagapagunting o kung nagapanggunting. Kadra siya sa may pisto niya sa may Gerald Barbershop located at Banga Mirlo no Santa Barbara, Iloilo. Ini mga baskog naton nga mga barbero. So mayong aga kadra siya tanan no shoutout tanda sa inyo ha. Lokag sa mga nagabaga-baga talalupang doon nga balita no, sa subong nga mga tiniyon mga kabyanan. No, madamo kita sang pag-istoryahan. No, sa subong aga nga mga topiko una dira syempre ang aton sining weekly operational accomplishment. No, sang nagligad nga si Mana lang. Ati Martes pa man lang subong di ta maisip halin sang Lunes kay kagapon pa lang ang Lunes naton. So aton sining nga weekly operational accomplishment sa tanan-tanan naton sining nga mga anti-criminality campaign. At the same time ang aton sining Tanod Academy o training of trainers o kuntot mga kabyanan. So muna aton pagdiskusyonan. At the same time ang kabyanan isa ka successful drug buy bust operation. Nung ginlunsar sang Barotac Viejo Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Major Felix Alianza. No, duwa ka street level individual ang natigayon matiklo. So ibaloon ta kung pila ni kagramos ang ginaligar siya buang na-recover ang iya sining standard drug price mga kabyanan. Sa piyak nga bahin asod-asod man nga pagkadakop no sa mga quarry operator naton dira o sa mga driver o sa mga tracking nga na-intercept man more or less do apat ti kabilog nga mga tracking ang na-intercept sa aton sining Dueñas Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Captain Jesus Batilati Jr. Ini nga asod-asod nga illegal quarry operation no sa pag-apprehend sa sining mga tracking ani no dira sa may Banwa sang Dueñas, Iloilo. Ibalo nato na karon ha. Amo na nga aton dira nga pag-istoryahan mga kabyanan. At the same time no may mga road safety tips pa kita. No sa aton dira nga mga motorista sa subong kay maulan-ulan nga daan so dapat maghalong kita mga biyan.
No mo naton pagdiskusyonan ha. By the way, sa subong mga tinion mga kabyanan, no, happy birthday gid sa tanan nga ara naman nagapilitla naman kita. Happy birthday to you. Happy birthday gid no sa tanan nga nagasilibrar sang ila kadlawon sa subong adlaw. No, kati pasalamatan na naman naton sa aton sinimahal nga makako sa dugang nga kabuhi nga ginatag naman sa aton. No, abyan no, enjoy your special day. No, kag kung kamo dira may mga comments no, kag mga pa-shoutout na para sa inyo sining nga mga loved ones, families and friends, relatives ninyo, just comment lang mo sa aton sining nga comment section no, diri sa aton sining nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office no, para nga ma-acknowledge naton mga kabyanan. No, sa liwat happy birthday gid. No, sa inyo dira mga kabyanan. No, pasalamat naman kita sa aton sinimalang makako nga nakabugtaw kita kag of course still alive and kicking. So sa subong nga mga tinuon mga kabyanan, before kita mag-proceed sa aton sining mga topiko aton si anay pagbasahon ng aton sining mga commenter or aton sining mga comments no sa subongaga. Hindi gan magpaulihin no si Serbisyong Tampad sa Barutaknon. Good morning likewise. No, thank you so much gid Serbisyong Tampad sa Barutaknon. Keep safe gid always. Kay Ma'am Raylene ha. Thank you so much gid Mama Raylene sa pagmonitor sa subongaga. No, kay Azun Pineda. Good morning mga gwapo nga corps. Well, thank you so much gid Mama Azun. So ano gid kita dra always keep safe gid. No, thank you so much gid sa shout out no sa subongaga. Watching from Spore, Spore. So shout out na si mo ma'am no, Azon Pineda. Thank you so much gid. Kay body ko na. Wow, ang ngalan pa lang sa account ya. Gatamyaw na mo, body ko na. Thank you so much gid mate no sa pagmonitor sa subongaga. Kay Princess Alice no, hello po, good morning. Thank you so much gid ma'am. Shout out gid sa imo. Ay by the way gali so sa aton dira nga class Mandirigma 2015-01 no, Mandirigma class no, si classmate Jivin Libero gali no, patrolman Jivin Libero. Remind lang naton nga tika mo kung wala pa kamo sang ihibalo o toy sa iya sining Boreal mga kabyanan no, si classmate Patrolman Jivin Libero ang pagamisahan no, sa Barotac Nuevo Roman Catholic Church no, alas 10 sang aga no, dito sa may Banwa sa Barotac Nuevo no, kag of course pagkadalon after sang iya sining misa no, pagkadalon sa may Baras Cemetery no, Barangay Baras no, Barotac Nuevo, Iloilo. No, kilitanay lang kita dito no, alas 10 no, sang aga pizza 31 August 31, 2024 no, sa mga classmate naton dra. So sa liwat no, our deepest condolences gid no, deepest sympathy no, sa pamilya no, ni Mama Feby Kasumpang Levero. Sorry gid no for your loss sa sining pagkadula ng isa ka abyan no, classmate kag mabinuligon nga tawo no, mabinuligon nga amigo no, sa iya sining classmate kag isig kapareho. May you rest in peace din no, classmate Jivin Libero. Si Nunoy. So diliwat no, condolence gid Mama Feby Kasumpang Libero. Tumutos mga classmate naton August 31, 10 AM no, sa may Barotac Nuevo Catholic Church. Magang iya sining pagadulong siya no, sa iya sining katapusan nga palahuayan sa may Baras Cemetery, Barotac Nuevo, Iloilo. So balikan nato ng aton sining mga comments no, kay Kantor yan. Thank you so much gid sa pagmonitor sa subongaga sir.
Agang aton sini nga Balasan Police, no? Good morning, gid. Thank you so much, gid, sa pagmonitor. Subong man kay Ma'am Raylene, no? Likewise, ma'am, no? Good morning, man. Salamat, gid. Kay Cheche Bureche. Wow, naming account pa. Good morning, sir, watching from Barotac Viejo MPS. Thank you so much, gid. So, of course, no, Barotac Viejo. So, dapat i-support yung gid, ha? Kahit ini, at dala sa aton subong phone patch sa subong aga, nung nagligad naton sining ligad lang adlaw, nung accomplishment sa aton sining Barotac MPS sa inyo dira, ha? No, Ma'am Cheche Bureche. Ini pagkadakop sang duwa naton ka mga street level individual, no, nga mga drug personality. Ibaluon ta na karon, no, sa aton dira nga hepe, no, sa Barotac Viejo Municipal Police Station, kabalikat Police Major Felix Alianza. So thank you so much, gid, kakasatanan nga katapos ang Barotac Viejo MPS nga naga-monitor, gid, sa subong aga. So shout out, gid, ra sa inyo, Ma'am Cheche Boreche. So dugang pagin, no, shout out, sir, kay NUP Pamplona nga gwapa-gwapa sang Barotac Viejo MPS. Wow, sana all. So shout out gina sa imo, ma'am, no, NUP Pamplona from or shout out from Cheche Boreche. At tapos na, mama, wala na ko utang, ha, no, na shout out na ang Carles MPS nato naga-monitor, gid, sa subong aga. So thank you so much, gid, Carles. No, headed by kabalikat Police Major Sunny Boy Garnasi. No, one of the peaceful place man, no, here in the province of Iloilo. Thank you so much, gid, Carles. Of course, aton dirang very loyal nung followers. Sa iya sining way bireng support, gid, sa aton sining mga programa, no, both Ilonggo Cups on air kag kape kag balita naton. Present gini always si Ma'am Bing Upholstery. No, of course, do medyo dugay-dugay mga minimum sining wala naton siya nakita, apang ti siguro sako, no, apang subong ara si man nung balik, wait, umpisa pa ni sang una nga naga-live kita through cellphone lang, no, sa aton sining FB live, apang subong ara na si Ma'am Bing, no. Thank you so much, gid, ma'am, no, always, gid, no, sa pag-view sa aton sining mga programa kag pagsuporta, ma'am. Oh, good morning po, Sir Vicente, and to all the viewers. Thank you so much, gid, Ma'am Bing. Ang Saraga MPS naton headed by sa aton dira nga gwapahon, no, matahom, no, nga hepe kag very active, no, kabalikat Police Captain Zara De La Rosa, ma'am. Good morning, gid, kag sa tanan nga katapo sang Saraga MPS. At si Ma'am Nova Sumagaysay, ma'am, salamat, gid, no, one of our loyal followers, man. Oh, very supportive, gid, no. Good morning, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Wow, thank you so much, gid, Ma'am Nova Sumagaysay. So keep safe, gid, kita dra always, no, kaupod ka na Ma'am Bing, no, dra sa may luwas ang pungsod. So muna, no, we salute you, gid, sa inyo sining dedikasyon, no, sa pakipag sa palaran dra sa luwas ang pungsod para nga matagaan sang mayong abos damlag ang aton sinitag sa mga pamilya, no, sa aton diri nga mga loved ones. So muna, no, advice lang naton sa aton sining mga kabataan, hindi nyo pagsayang, ha, no, nga aton sining sakripisyo sa inyo sining mga guardians ka mga parents dira para matagaan ka mo sang maayo nga buwas damlag, no, eskwela mayo, no. Ini pinakadako na ning mabalos naton sa ila pagkalipay sa ila man yang mga tagipusoon kung makita, no, nga ang ila sining mga kabataan, ila sining mga scholar, no, nga ginapa-eskwela, no, ang makakuha sang diploma, makagraduate, no, kag makakita man sang trabaho, o kung makapundar, gid, sang negosyo, mga kabanan. So thank you so much, gid, ma'am, no, Ma'am Nova Sumagaysay Butante, and of course kay Ma'am Bing, no, salamat, gid. Pag of course, no, basi dugay-dugay ra naman si Ma'am Nala Rodriguez, no, isa man sa mga loyal followers naton, kanay Ma'am Ronelyn Palik Panesales, kay Sir Gilvin Soldevilla dira, kay Ma'am Ado Fardo, kay Ma'am MJ Testigo, kag kay Ma'am Rose Blaser, no, kadamo pa sa mga followers naton, kasi medyo busy subong, aparte basta may mga chimpo sila, galantaw gina sila sa aton diri mga programa, no, diri sa Iloilo Police Provincial Office, no, official FB page. Thank you so much, gid. Sa aton dira, no, isa man sa mga multi-awarded, no, non-uniform personnel naton dira sa may Saraga MPS, no, kay Mama Regine Marie Diaz. Salamat, gid, ma'am, sa pagmonitor.
Kay Amy Claire Gabukay still. No, good morning sir. Vince no watching from Gimbal MPS. So sa tanan-tanan nga katapos ang Gimbal Municipal Police Station. Shout out dra. Ay labi na gid kay Ma'am Amy Claire Gabukay still. Of course sa aton dra nga Gimbal MPS no, headed by sa aton man dra nga very active man kag of course beautiful na. May height pa. No nga very active naton kag mapisan mga Pedra. No, kabalikat Police Captain na Beverly Catalonia. No, thank you so much, Gid. Good morning kita si mo, ma'am. So padayon lang no, importante life must go on. No, sa aton dira nga mga tropa nga ti naga render sa inyo dira nga pagpanerbisyo sa aton dira nga isig katawo sa aton dira nga mga kasimanwa. So live your work lang. No, because this is where your bread and butter came from. Walang gauntang aton dira nga obra. So, mga kay Mark, Vincent Magbanwa watching from Putotan MPS. Thank you so much, good, Sir Mark Vincent Magbanwa. Of course, atong dirang officer in charge sa Putotan Municipal Police Station. No, kabalikat Police Captain Jersey Besa. Sir, good morning, good. So, Sir Mark, no, salamat good sa pagmonitor. Kay classmate ko dira no, Joven, salamat good. Ang lagting investigador. No, thank you so much, good mate, no, sa pagmonitor. Ay Azon Pineda, shout out sa Zaraga MPS. Keep safe always watching from Singapore. Wow. So salamat gid Ma'am Azon Pineda. No, shout out dira sa Zaraga MPS. Ay RB FL, good morning sir. We are watching now live from Fierce Battalion RMFB 6. Wow. God bless our counterparts of Pro 6. Wow, thank you so much gid RBFL. Shout out gidra no sa Fierce Battalion RMFB 6. So salamat gid. No, keep safe kita dra always ha. Murante ang aton nga pagpanerbisyo, i-enjoy ta. No, nga makabulig kita sa aton sining mga kauturan. Kay Quintin D. Imiaj, no, good morning. Watching from Barotac Viejo MPS. God bless. Wow, God bless you too man, Quintin D. Imiaj. Salamat gid. No, shout out gidra sa aton dira nga Barotac Viejo MPS. Kay Ason Pineda no, pa shout out man sa ngamon bagong gwapa nga hipes ang Zaraga MPS. Padayon lang sa paglarga Zaraga. Oh, alams na. So muna yamam no, Ason Pineda. Of course no, gwapahon. Pag very active na ton nga Pedra no. Si Mama Kabalikat Police Captain na Zara de la Rosa. So shout out gid sa imo ma'am no, from Ma'am Azon Pineda. Ay ka Walter, no, good morning. Watching from 3rd Maneuver Platon, 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Shout out dra. No, sa dra sa aton sining 2nd IPMFC. So ka Walter no, shout out gidra sa imo. Pag sa tanan naton nga mga tropa dra. No, sa 3rd Maneuver Platon. So kon kamo pagid no mga kabyanan. No, may mga pa shout out dra or comments dra. No, para sa aton dira nga mga families, friends and loved ones, just comment lang mo sa aton sining comment section no, para nga ti matagaan aton hustisya. Ati kung kapamati tandat lad, no, mabatian gid nanda nga tama gid ka klarong. At this moment mga kabyanan, so oras naton sa Pilipinas alas 11:20 na sa aga. So tingon naton nga malabot sa linya ang aton sining hepe no sa Barotac Viejo Municipal Police Station. No, kabalikat Police Major Felix Alianza no, regarding sa aton dring successful drug bust operation no, sa pagkadakop sang duha naton ka street level individual. No, nga mga kauturan dira, of course nagobra sang kabulustugan eh. Kasi kung wala kang gobra ka sang tarong, di ka man madakpan mo. Andiway ka man sang rason nga dakpon ka sang aton dira nga mga otoridad, particularly sang aton sining mga Ilonggo Cops kung gobra kita sang tarong mga kabyanan. Duara na, doon nagaring na si sir. Okay, ara na sa linya ang aton sining gwapohon na very active kag mapisan nga hepe no sang Barotac Viejo Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Felix Alianza. Sir, good morning. Welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Upod mo sa subong aga sir si kabalikat Vince sir.
Good morning, kabalikat. Vicente Busa Jr. Pag sa aton mga viewers, pag sa tanan nga nagapalamati sa Ilonggo Cup on Air. Yes, sir. So, sir, no, thank you so much, Gid, sa imo sining nga chimpo nga ginatag sa aton sa Subungaga. Pati ini, no, ay isa na naman, no, sa mga significant accomplishment, no, sa ang Barotac Viejo Municipal Police Station. Tuoy sa isa ka successful drug bust operation man nga ginunsar naton dira nagligan nga adlaw, sir. May interview ko. Interview ko. Yes, sir. Yes, sir, No? continue. Oh, yes, sir. So, for the information sa nga aton sini sir nga mga tagpalamati sa Subungaga, of course nakatayap kita Subong, sir, no, sa 106.7 FM Radio Ugyon Santa Barbara. No, for the information sang tanan-tanan naton sini nga mga tagpalamati taga-subaybay, no, sang Ilonggo Cup on Air, as well as, no, sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Barotac Viejo, Iloilo. So, sir, no, paano bala naton ginlunsar ining drug buy bust operation kag ini, no, sino bala mga alias sang sining nagkaladak pa naton nga mga street level individual, kabalikat Police Major Felix Alianza, sir. Okay, kabalikat Vicente, sang August 25, 2024, mga 9:45 a.m. Yes, sir. sa Sitio Tunga, Barangay Nueva, Sibilia, Barotac Viejo. Nagkanta kita sang bypass operation together sang IPPO PIO, IPPO PDO, kag second Iloilo Provincial Mobile Force. Yes, sir. So naka-aristo kita sang dua. May isa kita ka at large. Yes, sir. So ang isa naton ka street level individual amo ni si alias Nonoy. Yes, sir. Married, 45 years old, kag residente man ka Nueva Sibilia. Kag si alias Boy, male, 21 years old, single, kag amo man nga residente. Kag ang isa naton ka at large, Yes, sir. hingat lang naton nga kay alias Tuto. Yes, sir. Taga ano siya, taga Nueva Vista Alegre. Yes, sir. So, ini ang duwa naton sini sir ka nadakpan iya, nining si alias Nunoy kag si alias Boy, sir, no? Alias Nunoy kag si alias Oo. Boy. Oo. Mga pila ni sir ka mga or more or less, no, mga pila ni ka gramos ang na-recover naton sa ila posisyon, kag the same time ang iya sini nga standard drug price sa sining ginailegar siya, bo, sir. So na-recover natin sa ilang posisyon more or less 20 grams, kag naga kantidad ini sa 136,000. Bali ang iyang street value 6,800 Yes, sir. per gram. Okay, sir. So, dugang naton, sir, based sa aton sining investigation and monitoring, mga pila man bala ka bulan or sinimana man nga pagmonitor naton sa ila before naton ging kasa, no, ining drug bust operation naton na, sir. Bali mga mga 2 ka bulan naga on and off siya. Di kay pag kung may basang banati, nagapamunong siya. Oh, sir. So mga 3 months nga aton nga siya, kay kung may basang banati, nagapaway. Yes, sir. So ang aton nga recovery, amo nga may isa kita ka 1 piece square feet transparent plastic sachet, amo ning aton nga bypass item, kag may 7 kita Yes, sir. sachet Mm. containing white crystalline substance. So munding recovery naton isa ka bypass item kag 7 ka sachet nga crystalline substance. Yes, sir. Pag may ara pa kita nga ang aton nga 3,500 pesos nga bypass money, Oh. consisting sang 3 kabilong nga 1,000 peso bill, budol money, 3 pieces 100 peso bill, real money, including na sang aton nga subscribe mark money. Yes, sir. So, ini, sir, ang duwa naton sini ka nagkaladakpan, ining si alias Nunoy kag si alias Boy, bali, sir, tumandok gid ini sila ya sang Barotac Viejo, sir? Oo, taga Nueva Sibilia, gito mandok sila ni ka Barotac Viejo. Okay, Ang sir. ang si alias Toto, taga Barotac Viejo man galing lang siya nga barangay. Okay, sir. Okay, so butsilingon tumandok na sila yung tatlo, magluwas na sa isa tong ati at large pasubong. Ti sa subong nga mga tinion, sir, based sa aton sining padayon nga investigation kag monitoring sa aton sining mga suspitsado, sa aton sining pag-investigar sa ila sining mga background, may mga previous pag ini sila bla, sir, nga kaso aside sa subong nga palagot ila sining tubangon sa Republic Act 9165, may mga previous cases pag ini sila bla, sir, o record dira sila dira nga barangay, sir? So para way man sin mga previous record kay kung dira sila nga lugar way man sila gid ka kay puro pamilya nila ta.
sa okay. muna nga lugar. Yes, sir. Gani ang aton nga mga tropa ginpadamo naton kay basi mag kuyugon bala kami so nagdamo nga mga sang Domingo tanan-tanan nga unit sang ITPO nag-augment sa akon to. Yes, sir. So, sir, mamayo gid nga balita, no? Pero ini Oo. sir, verify lang naton sir ining duha naton ka mga suspitsado nga si Nunoy kag si Boy ni sir. Puro ni sila sir pamilyado. At yung isa ni married ni, ang isa ni ang muning bata ya. Okay. Oo. Okay. Bata yun ni bata. Sir, relatives malanggali sila ni sir. Pero Oo, si salang ate ano ni ang koneksyon nila to sir sa tong at large naton sir? Bali relatives man nila to sir. Bali ang to pag ang tong ilang runner pag ang to pag nagabaligya, dira ka kuha kang nagabaligya, galing kilasin maglagan. Tay maabot din ng chimpo sir. Maabot din ng Pero chimpo. kailan magyapon naton Kailan magyapon naton? Yes sir. So muna ya ka active ang aton diri nga mga Ilonggo Caps kag ti hindi man gyapon na madugayan no kag madakpan man ning at large nga to nga si alias Tuto. So sa subong nga mga tinuon sir, kamusta ni may idea na blakita no tuhoy sa sining source no nga ginakuhaan sa aton sining mga suspitsado kag ang ila sini sir nga area of operation? Ang source nila Iloilo kag Negros. Okay. Kaya may-ari nga dan sa Banate, may-ari nga mga tabukla sa mo? Okay, sir. Sa Negros. May-ari sa Negros pag tabok sa Banate, may-ari man di sa Ahoy. Okay, sir. So, most probably, ang ila sinipagidya sir nga area of operation, dira 4th kag 5th district o something mga dira. Pabaling yan ni Banate, Ahoy, ang ilang area of operation. Okay. Tilapit mo lang Banate kag Ahoy mo. Yes sir, yes sir. So at this sir no, at this moment kamusta ni ang ila sining status ang aton sining mga suspitsado sa subong nga mga tinion sir? So ang aton nga kailan ta sang Article 2 Section 5 ang niyang selling, Section 11 ang possession of dangerous drug, Section 12 ang niyang possession of other paraphernalia, yes, kag Section 26 ang niyang conspiracy. Ang 9165. Yes sir. So with that sir no, mayo gid kay ti natigayo na nga makaladakpan kag hopefully no nga ti through sa kooperasyon man sa aton sining mapumuluyo pati ning si alias Tuto ang matigayo na nga matiklo kag mabalaan pagid kung di ni sila kakuha sa nga source. So sa subong nga mga tinion sir, gusto talang mabatian ang imo sini sir nga mensahe, panawagan or panugyan no sa aton sini nga mga tagpalamati, especially sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Borotac Viejo, tuhoy sa aton sini nga ginpabaskog no nga kampanya kontra illegal nga droga. Kabalikat Police Major Felix Alianza sir. So sa mga pumuloy ka Borotac Viejo, why naging successful lang aton nga operation bangod sa inyo man nga sa inyo nga tips sa aton mga intelligence PNC o muna naging successful lang aton nga operation kay kun wala ang mga pumuluyo nga nagabulik sa aton DPNP, yes, meaning wala kita sang accomplishment. Kag sa mga pumuluyo, nagapasalamat kita ang inyo nga hipi kag ang inyo kapulisan nga nami ang pagbulik kag kooperasyon naton sa aton PNP kag sa komunidad man naton. Yes sir. So before we end sir, basi may mga dapat kadara sir nga tamyawon or pa shout out sa subong aga? So gina-shoutout ko ding mga gwapa ko rin, kay Ma'am Pamplona, kay Chichi Burichi, tanan nga monitor. Yes, sir. Kay Ma'am Pamplona. Yes, sir. Sa bilog nga kapulisan sang Borotac Viejo, mayong aga sa tanan. Yes, sir. Thank you so May much. bisita po ko, Pias. Yes, sir, no? So, keep safe kita dra always, sir. Kag salamat gid no sa imo chimpo kag for that wonderful message sa subong aga. Shout out gid ra sa inyo tanan. Keep safe gid, sir. And once again, congratulations gid for the job well done. So, thank you gid kag welcome sa luwat mayong aga. Yes, sir. Aton nabatian ang aton sining isa no sa mga very active naton nga hepe man no here in the province of Iloilo, particularly ang aton draman nga hepe sang banwa sang Borotac Viejo no Municipal Police Station. No kabalikat Police Major Felix Alianza. So mayo gid no kati ining duwa ka mga individual naton no ka mga street level individual kaya na subong sa kamot sang aton sining mga Ilonggo Caps at magapangatubangan gid no sa pagboyolar sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 mga kabyanan. So once again, congratulations kid no sa aton sining Borotac Borotac Viejo no Municipal Police Station.
Ag sa aton dira nga mga units no nga nag-unite gid no para nga madakpan ining duwa naton ka mga street level individual kagabay pati hindi naman ni magdugay kasi mo ginapasalamatan naton nga ang full support no sa aton dira nga mga pumuluyo no hindi lang sa banwas ng Barotac Viejo kundi no in the whole province of Iloilo. No inang kooperasyon bala nga matap na no ining ginapakigbato naton o kung ining ginpabaskog no nga kampanya naton kontra illegal nga droga. So jakto na no sa mensahe ganin ni Sir Alianza nga ti without the cooperation gid sa aton sini nga mga pumuluyo hindi kita makakam up no sa amo sina nga accomplishment. So kung you imagine kung wala naton ra ma-intercept no piladan na to ka gramos dako-dako nga daan to. So ang per grams nga daan nagadalaga na sa 6,800. So paano na lang kung ang aton diri nga mga pumuluyo so ang natigayon naman yang mahalita naman sa sining illegal nga droga especially sa mga uling tubo naton da. So that is why no under the leadership no kon sa idalom no sang mabaskog nga liderato sang aton sining nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan no ang nagapasalamat gid no sa pagsakdag sang aton sining nga mga pumuluyo no full support sang aton sining nga mga pumuluyo no sa tanan-tanan naton sining nga mga anti-criminality campaign ilabi na gid sa sining illegal nga droga mga kabyanan. So once again congratulations gid Barotac Viejo MPS. So at this moment, so wala gid dugay no si Ma'am Nala Rodriguez. Ma'am, thank you so much gid. Maharagid si Ma'am no kagina na mention naton. So salamat gid Ma'am. Good morning sir. No likewise Ma'am sa imo dira keep safe gid dira always. Ag salamat gid Ma'am always no sa unwavering support no sa aton diri nga mga programa no sa aton sining mga Ilonggo Cups diri sa Iloilo Police Provincial Office. Kaya classmate ko dira no Jose Ortiz Jr. watching from Anilao MPS. No salamat gid mate. No shoutout dira sa Anilao MPS naton. Headed by Kabalikat Police Captain Kate Apaytan. No padayon lang sa pagserbisyo mga kabyanan. So for more comments no kag mga pa-shoutout dira, no open ang aton diri nga comment section para nga ti ma-acknowledge naton, ma-shoutout naton ang inyo dira nga mga families, friends and loved ones. At this juncture, so ma-proceed naman kita sa another accomplishment man no sa aton sining Dueñas Municipal Police Station. No sa sining asud-asud man yang illegal quarry operation. Hindi kamuya kalusot da mga kabyanan. Basta illegal gani. Hindi na pagpasugtan sa mga Ilonggo Cups na ton. No, muna ya ka very strict no when it comes sa pag-implement no sa tanan-tanan naton dira nga mga ordinansa. Ilabi na gid ang ining provincial ordinance 2017-145 o kon illegal quarry. At the same time sa mga municipal ordinance naton dira tuhoy sa sining illegal quarry mga kabyanan. So sa subong mga tiniyo natin kung natin nga malabot sa linya. No, aton sining COP sang Dueñas Municipal Police Station. No, Kabalikat Police Captain Jesus Batilante Jr. No, ito isa sining asud-asud man nga illegal quarry operation. Ate natigayon nga do ka nugid, no? Unattended si sir. Pang balikala nato no sa hindi madugay. So before kita balik liwat no sa kay Sir Batilante sa may Banwasang Dueñas ato na nay pagbasahon sa inyo no ang data halin sa aton sining Provincial Operations Management Unit. No, thank you so much gid no kay Master Almaquer dira no sa paghatag sa sining complete information no sa data naton sa tanan-tanan naton sining accomplishment no sa sulod sa isa ka semana. No ini sa tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign.
So thank you so much gid Pumo. Of course headed by sa aton dira nga very active man nga chief no kabalikat Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangkilio. So sa aton sining operational accomplishment, ang period covered naton from August 19 to 24 2024. So amo ning aton sining mga accomplishment. So mauna kita no sa kampanya naton kontra illegal nga droga. So sa 4 ka operasyon nga aton sining ginlunsar no, nakatigayon kita makaaresto no sa 6 tanan ka mga persona. 3 diri ang nabilong sa kategorya sang high value individual kag 3 man ang street level individual. So total amount no sang grams or in grams ang naglabot sa 280 grams kag may standard drug price na naglabot sa 1,904,000 pesos mga kabiyanan. Sa kampanya naman naton kontra wanted persons, ang 12 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton, 7 ka other wanted person ang aton sininga nagkaladakpan, kag 5 ka mga most wanted person. So total naton 12 tanan ka mga wanted person ang aton sininga nagkaladakpan. Sa ato naman nga kampanya kontra armas luthang o kon kampanya kontra ginadilian nga pusil, nakatigayon man kita mag-aresto no sang 1 ka persona nakumpiskaran man sa naton si isa man ka armas luthang, mayara man nga gin-surrendered no sa mga police station naton nga 2 ka armas luthang. So total nato na 3 ka mga armas luthang mga kabiyanan. Sa kampanya naman naton kontra illegal nga pagpangisda, so out of 3 operations nga gin-launch naton, 3 man ka mga personalidad ang aton sininga nagkaladakpan. Kag nagkatigayon mo kita nga maka-impound no sang 3 man ka mga fishing boat. Pag ang balor no sang isda nga aton sininga na tipon ang naglabot sa 31,870 pesos. Sa kampanya naman naton kontra illegal quarry, so ining Provincial Ordinance 2017-145. So sa 12 tanan ka mga operasyon no 14 man ka mga persona nga aton sininga na-apprehend, kag 14 man ka mga tracking no ang natigayon naton sininga ma-impound mga kabiyanan. So congratulations gid no sa aton sininga mga Ilonggo Caps, kag dako gid ang pagpasalamat naton sa aton sininga mga pumuluyo no sa full support no sa aton sininga mga Ilonggo Caps. No kag of course nagapasalamat gid ang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, sa aton sininga Iloilo Provincial Government no, headed by Governor Arthur Tuto Defensor Jr. No, sa lubos nga pagsuporta no, sa mga proyekto kag mga inisyatibo sa aton sininga mga Ilonggo Caps, together with sa aton dira nga mga provincial officials, panaog sa aton sininga mga local chief executive o kon mga mayor naton kag mga municipal officials. Then no down sa aton sininga mga barangay officials, sa aton sininga mga force multiplier, mga barangay tanods naton. And of course ang pinakadako man nga partisipasyon man sa aton sininga mga pumuluyo. So let us continue no to work hand in hand para nga ti matapna na ning mga kriminalidad dira nga nagaklatabo sa aton dira tagsa ka mga area of responsibility o kon mga kabarangayan kag tagsa ka mga kabanwanan mga kabiyanan. So dapat mag-cooperar kita. No ang pag-maintenance naton sang kalinong kakatawhay, no hindi lang ni ang obra sang aton sininga mga kapulisan. Ara kita no ang aton sininga mga Ilonggo Caps, ang aton sininga Philippine National Police, we're here no to implement no sang layi. No, pero no ang aton sininga mga pumuluyo, ikaw, ako, abyan. No, ang obligasyon no sa pag-maintenance sang kalinong kakatawhay, no it is a shared responsibility. Kada isa sa aton. So ang imo dira mabuhat, maghahatag sang impormasyon no tuhoy sa mga kauturan naton dira nga gaobra sang kabalastugan. Pagti being a law-abiding citizen, ay na no may pinanakadako nga mabulig sa aton sininga mga Ilonggo Caps.
So sa liwat no, tingo naman naton malabot sa linya no si aton dira nga hepe no si Sir Batilante. No regarding sa illegal quarry operation man. No accomplishment sang Dueñas Municipal Police Station. Okay no, do alang-alang gid ang ano ni sir. No signal kiti bayig sa bat. Abak buti mo. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Tuti, wait tamay mo. No kaya nga bayit na nagsabat dya. No kadarwanak bisis na to dya. Pero muna no kay ang aton sining mga chief of police, officer in charge naton. No, ang ti madamo sa mga appointment, engagement dira sa tagsama naton ka mga area of responsibility no sa aton dira nga mga kabanwanan, kabarangayan. Labi na gid kung may mga barangay pulong-pulong kita da. May mga symposium kita dira. So may mga area ilabi na gid sa mga far-flung areas. Mati hindi na malabot sang signal mga kabyanan. Iti okay lang sir, no problem. No kati very sako gid mo kag damo mga gina facilitate ang aton diri nga mga chief of police or mga officer in charge naton mga kabyanan. Pero okay lang. Sorry na lang no, gamay nga background no sa accomplishment sa Dueñas Municipal Police Station. No sa talikdan man niya nga August 22 no 2024, mga alas 12:35 sa udto. No dito man niya sa may barangay Kalang no Dueñas Iloilo Natigayon man niya ma-intercept no ining driver no nga 26 anyos o nga taga barangay Kalakaan no Dueñas Iloilo no nga nagamaniho sang sining Sinotrack no dump truck no dira sa may nasambit nga barangay. So ang iya sining violation no provincial ordinance gid no illegal quarry. No, ang iya sining specific violation, no hauling contract no presented upon demand. So muna nga pinakabudlay dira mga kabyanan. So muna no gintigayon man nga gin-impound din isang Dueñas Municipal Police Station ining nasambit nga Sinotrack mga kabyanan. No sa kamangdanan nga no hauling contract. No gin present upon nga ti nangita or gin pangitaan siya sa papeles sang aton sining nga mga otoridad. At the same time no sang mga alas 12 naman niya sa alas 12:10 man no sang udto same date no August 22 sa may barangay San Isidro naman niya no Dueñas Iloilo. So ang isa to sa may barangay Kalang. So ini natigayon naman nga magkaladakpan or na-intercept ining tatlo man niya ka mga driver no isa ka 26 years old, isa ka 33 years old, kag isa man ka senior citizen na no 61 anyos. Of course no sa lalama man sining or mayara ini nga isa no taga Dingle. No kaga duwa ka taga Dueñas. So natin kayo man nga mapag-impound ining mga truck nga ginapangdala nila no Sinotrack no tanan. So muman ang violation mga kabyanan no now hauling contract mga kabyanan. So ini ang asod-asod nga operasyon no sang aton sining mga Ilonggo Cops dira no tukoy sa pag-implementar sa ining Provincial Ordinance 2017-145. Amo na gani bala nga ti kung ikaw gani dira no may palangabuyan specialty ini mga delivery sang imo yang mga kargamento dira ma-delay. No tungod nga ti wala kita ga secure sang nagkakaigo nga permit. No para sa aton sining quarry operation mga kabyanan. Iti basta nga wala kita ga adhere o wala kita ga secure sa nagakaigo dira nga papeles, siyempre no i-apprehend kita sa aton sining mga otoridad dira.
So congratulations gid no Dueñas sa Municipal Police Station. No sa pagpunguna dira sa aton dira nga aktibo man nga hepe. No kag of course saman sa mga no madamo man nga mga accomplishment. No kabalikat Police Captain Jesus Batelante. So okay lang gyapon sir no siguro natabuan nga ra si sir sa area nga wala sang signal. Abang ti mayo kay ti ining accomplishment ya padayon. No magpadayon kita gyapon mga kabiyanan sa pagserbisyo sa aton sini Kasimanwa. No diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo para ti makakam-up kita sang isa ka peaceful and orderly province of Iloilo. Okay, pakas ko dra Benji Lamparero. Kas, thank you so much gid sa pagmonitor sa subong hapon. Din ka don. Shout out na si mo Kas kung din ka man hamtang. Dote balang ko to dire ka lang sa Santa Barbara. So sa subong mga tinon mga kabiyanan, so before we end ining pagpadayon naton sa aton sining Tanod Academy no kon training of trainers no para sa aton sining mga chief barangay Tanod no ining 3 kadlaw nga seminar no and orientation para sa aton sining mga chief barangay Tanod para tapos ang sining training no ang aton sining mga chief barangay Tanod man ang ma-educate man kag ma-training man sa ila sini nga mga kaupdanan magbalik na sila sa ila sinitag sa ka mga kabaranggayan. So ini na no ang mga kabanwahanan nga kung sa diin na kakandak na kita no sa sining Tanod Academy naton. So mga tapos na ginapangunahan sang banwa sang Kabatuan, Santa Barbara, Pabia, Uton, Kalinog, New Lucena, Igbaras, San Miguel, Lambunaw, kag Sara, Iloilo. So mayroon na kita pulo tanan ka mga munisipalidad nung nakandakan na sang sining Tanod Academy naton mga kabiyanan. So a total of 560 tanan ka mga graduates no sa pulo naton tanan ka mga kabanwahanan. So ayong 560 nga ni sila ni ang matraining man sa ila sini ang mga kaupdanan nga mga barangay Tanod no para mangin knowledgeable pagid no una dira no sa pag-preserve gid no sang crime scene. And of course mostly no aton dira nga paghimuon ang proactive approach rather than reactive approach. Ano bala nga aton dira dapat nga paghimuon nga para nga ti mapunggan no nga hindi matabo ang mga kriminalidad dira nga katabo sa aton dira nga mga kabaranggayan. No dapat may baluan gid na sa aton dira nga mga barangay Tanod as well as amo na no ang golden rule nga ti i-preserve no as being a first responder. Bala naton ti syempre minutes pa na ya or inuras pag isa sa mga far-flung areas makaabot ang aton sining mga kapulisan after nga matabo ang mga krimen. So that is why no ang aton dira nga mga barangay Tanod tudloan nga ti hindi ma-contaminate ang mga evidences no nga magatudlo sa mga kautoran naton dira nga naghimo sang krimen ang matagaan man sang hustisya ang biktima no sang nasambit nga krimen. So through that amo nang dako gid nga bulig sang aton dira nga mga barangay Tanod nga hindi ma-contaminate ang crime scene mga kabiyanan. Of course basic no nga mga arrest techniques. No kag paano no mag-react no when situation arises. No in any situation like hindi lang sa criminality no kundi may mga calamity pagit nga maglatabo. So ano bala ang dapat paghimuon sa aton sini nga mga barangay Tanod. No damo pa kita dira sa kuhaan no nga impormasyon. That is why no dako man nga bulig sa aton sini nga mga kapulisan especially sa mga investigator naton ati ara gilayon sa area nga aton sini nga mga barangay Tanod kay tanan nga mga basic information bahalan no bahalan sa aton dira nga mga barangay Tanod kay hindi lang mismo una dira nga kumaga may mga chimpo man nga ti mismo pagkatabo sang krimen ara gid mismo sa barangay ang aton dira nga mga barangay Tanod. Pagti sila man ang kung natabo ng daan ng krimen sila man ang una dira nga makaresponde.
So that is why through this 3-day seminar sa aton sining Tanod Academy, of course ini sa pagpanikasugid no sa aton sining Iloilo Police Provincial Office no, headed by Kabalikat Police Colonel Bayani Manuel Rasalan ang aton sining Provincial Director. Of course ang aton diri nga naga-facilitate gid no kag naga-organize gid no sa sining Tanod Academy ang aton sining Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. Sa muna no kabay pangati sige-sige dun dia. So mayara naman kita nga mga date no nga ginaman no, para sa schedule man sa aton sini remaining nga mga kabanwanan nga pagkandakan naton sa aton sini Tanod Academy. So waiting na ning aton sini San Joaquin, Pototan, Bartakveo, Anilao, Concepcion, San Enrique. So waiting na ni sila no kagati mahulatan na sila kung sano no ang ma-confirm ang schedule no sa aton sini nabilin nga mga kabanwanan mga kabiyanan. So muna ang madako gid nga bulig sa aton sini mga barangay Tanod. So sa aton sini 1.4 million no nga mga live viewers sa Subungaga. So thank you so much gid no sa inyo sini pagtutok. So wala na sang comments. So oras naton sa Pilipinas alas 11:52 na sa aga. So thank you so much gid no sa inyo sini pagsuporta no kag sa pagtutok sa aton sini programa. Ang ginahulat-ulat ng tanan kag ang ginakalangkagan no ang Ilonggo Caps on Air. So, still na nakatune in man kamo sa aton sining DYAS 106.7 FM Radio Gyun Santa Barbara. Once again, thank you so much gid no Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial ang Chief Executive Officer no sa Radio Gyun. At same time sa aton dira nga station manager kay Sir Boboy Sukaldito kay of course sa aton dira mga katapo sa Radio Gyun Santa Barbara no sa mga legend naton dira no mga expertise bala no sa patag sang pagatag sa mga preska kag nagapanguna nga balita no kay kaugyon na Zoila Cordero, kay kaugyon na Eliza Cordero, kay Mama Bimbim Sampel dira no. Pag sa aton man dira nga mga kaupdanan kay Sir Kaugyon Larry de Atras, kay Kaugyon Ratio Dena, pag sa aton dira nga ila man dira no nga of course aton man no nga world class technician nga naga-assist gid sa aton always kay Kaugyon Genesis de Mihilio. So nagapasalamat man kita sa luwat no sa isa ka philanthropist no nga nagbulig sa aton sa paghatag man sa aton sa sining isa ka state of the art studio no kay Dr. Ramil Uy. So sa aton dira nga mga nagabulante no sa subong adlaw ag sa mga manugbakal no kon kamo dira mga kinanglan sa mga ulatanon, mga preska nga isda, karne, baboy, baka, kanding. No mga manok dira nga Bisaya, kadto lang kamo no kun ano pa da nga sahi sa Balaklon. No kay tinda subong no sa Banwasang Santa Barbara. No dira sa may Santa Barbara Public Market. So galagabong kita dira subong. So sa liwat no, thank you so much gid sa inyo sa full support. Nasa out dero sa akon magulang no may papas mga comments. Ang gamonitor siya sa Subungaga. Thank you so much gid manang no Juliet Blusa, keep safe gid dira. No along gid dira always kaga pray gid. So thank you so much gid no sa aton diri nga mga live viewers sa Subungaga nga nagupod gid sa aton. No sa isa ka oras naton sini nga programa sa aton sini nga Ilonggo Caps on Air. So kilatanan naman kita same time same station. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, kami magabilin sa inyo nga sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis ligtas ka. Of course nangin kaupod ninya sa Subungaga sa aton sini nga technical side. Ang aton sini nga world class technician the overweight patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat ang Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo masaligan.